5 ka children in conflict with the law o kung CICL nga nagpalagyo sa Balay Dalayunan sa Iloilo City nang hold up sa isa ka babayi sa city proper. Mga CICL gilayon man na rescue. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City. Kim? Jert, ginapasangkad na sang tagdumalahan sang Balay Dalayunan ang seguridad sa lugar kasunod sang pagpalagyo sang 5 ka CICL nga nang hold up pa sa city proper. Makitaan sa sining nga CCTV video nga nagalakat-lakat ang isa ka babae upod ang mga ido sini malapit sa Quirino Bridge sa Barangay President Rojas, Iloilo City proper pasado alas 4 kahapon sang kaagahon. Makitaan man ang pagsunod sa babae sang 2 ka lalaki nga naka-t-shirt sang puti kag naka-hoodie jacket. Mation-tion, ginpalapitan sa mga iniyang babae kag gulpi nga ginagaw ang bag sini. Nagbato pang babae kag natumba. Apang nakuha gid ang iyabag. Gilayon nagpalagyo ang mga lalaki upod sa 2 pagid ka lalaki. May isa pa kuno kaupod ang mga ini nga nagserbe lookout. Apang wala nakuhaan sang video. Nataban sa 57 anyos nga si Maria Luisa Villasin sang Barangay Veterans Village City proper ang bag nga nagaunod sang 500 pesos kag cellphone nga nagabalor sang 35,000 pesos. Ang mga responsable sa pagpang-hold up amo ang 5 ka children in conflict with the law nga nakapalagyo sa Balay Dalayunan sa Barrio Obrero, Lapuz kahapon man sang kaagahon. Suno sa Iloilo City Police Station 8, las 2 sang kaagahon sang nakagwa ang kabataan pagi sa pagguba sang grill sa bintana sa ikaduwa nga panalgan sang Balay Dalayunan. Dati man daw nga ginagyan ini siya no sa pagpalagyo. Kaga nagamit sila sang habol agud makapanaog sa second floor. Gingamitan nila sang tubong halin sa may ilang ligdaan kaga gintuki nila. Sa pag-review sang kapulisan sa CCTV footage, nakilala ang kabataan kag na-rescue sa ilang mga panimalay sa Haromolo kag Lapas kahapon. Ang rason nila, mangita na sila pamasahe, nagpauli sila panimalay, no? Ang balikan isang biktima, kung nangayo naman sila sang sa biktima, sa gaan man sila, galing ti mo to. Ang ila pamaagi sa lagid nga ginhimo, no. Ang kabataan ang nagaedad 15 tubtob 17 anyos. 2 sa mga ini ang may kaso kaangot sa iligal nga droga. Ang 3 ang may kaso nga murder, carnapping kag robbery. Magadugang sa ila tubangon ang kaso nga robbery. Kay ang mga kabataan nga above 15 years old, no, below 18 years old, pwede na mapasakaan sa kaso, no. Mangayo lang kita sang Certificate of Discernment sa ato nga CSWDO. Suno sa tagdumalahan sang Balay Dalayunan, ipailalom sa disciplinary action ang mga kabataan kag mas hugton pa ang seguridad agud hindi na masulit ang kasubong nga insidente kaangay sang pagpadamol kag pagdugang sang grills sang bintana. Jert, kabahin sang disciplinary action nga pagaymoon among pagdumili sa mga bisita sa mga imbolbado nga CICL sa sulod sang isa ka bulan kag paghatag sa ila sang dugang nga responsibilidad sa Balay Dalayunan. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye Kapuso Kim Salinas.